Mayong gabi mga kapagtuo. Kamusta kamo? Mayong gabi sa tanan naton nga mga suki nga upo diri sa aton nga ministry, no. So may isa ako di ka video clip nga ipakita sa inyo mga kapagtuon. Lipot lang man duwa ini ka part, no, nga sa mga sang video clips nga sa mga nasari-sari sa duwa ka klase sang pamilya, no. So lang taon naton ang age gap nila kag ano ka laba sang ilang nga pang-idaron mga kapagtuo, no. Kag lantaw naton karon kung ano ang pwede naton mabasa sa bulan nga kasulatan nga pulong sang Dios nanungod sini. Lantaw naton mga kapagtuon. Okay mga kapagtuo, nakita na ang video clips, no, nanungod sining duwa ka mga pamilya, no, nga ginambutangan sang nagimo sina sang mga pang-idaro, no, halin sa mga katuigan kag kun sino ang nabilin sa ila nga sa diin nagtaas-taas ang nagdako-dako ang iya nga pang-idaro, no. Pero may isa dira ka part sang isa ka pamilya nga way gid sila gani kalambot sa gintalana sang Ginoo nga pang-idaron. Pero lantaw naton bisan tuod mga kapagtuon nga nagdugay ang ilang nga pagkabuhi, pero way man sila gyapon mga kapagtuon kasalbar sa kamatayon, no. Titanawon naton, basahon naton ang Job kapitulo 14 kag sa bersikulo 5 mga kapagtuon. Sa Job kapitulo 14 kag sa bersikulo 5 basahon naton diri, no. Kag ibutang ta di sa screen, no. Ginpatod mo na kun ano kalawig ang kabuhi sang tawo, kag ambal diri kag indi siya makapasubra sa tion nga gintalana mo sa iya. So kita mo mga kapagtuo, no, ang Ginoo gali nagatalana nagin man sang kalawigo, no, sang pang-idaron sang tawo. So makita tama na sa Salmo kapitulo 90 kag sa bersikulo 10 nga ang edad sang tawo hasta na lang gid man sa 70 mga kapagtuon o konstinta, no, kun mululig-on sa 80 after sina kun palaron, no, nga makalambot ka pa sa 90 or 100 o kun magsubra dira. Pero mga kapagtuon sad to say nga malambot gid nga mapatay gid tagyapon, magpahuway gid tagyapon mga kapagtuon. Importante lang dira nga samtang buhi kita mga kapagtuon, ang aton nga malipot ina nga mga kinabuhi, no, gamiton naton sa pag-alagad sa Ginoo kag lambuton ang kabuhi gid nga walay katapusan. Mayong gabi sa inyo tanan mga kapagtuon. God bless.